Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Lasay sa Jess Action Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Mark. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules sa Hulyo 22, tuig 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod Kamabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Border restriction sa Bacolod kag syudad sang Iloilo gin kakas na subong nga adlaw. Governor Lacson gin-adopt ang dugang nga health requirements para sa Apur. Sa balita national, mga persona nga madakpan nga wala nagasoksok sang face mask pwede nga presohon sang 10-30 kadlaw suno sa DILG. 8 ka PSG personnel nga naka-assign sa Executive Secretary kung sa kay Executive Secretary Mijal Dia nagpositibo sa COVID-19. Kag sa aton balita international, 14 pilason sa shootout sa Chicago Funeral. Sa sports balita, Kevin Garnett interesado nga baklon ang Timberwolves. Kag sa aton balita entertainment, Vice Ganda gintawag nga fake news ang report nga nakiga negosasyon siya sa pihak nga network. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mayong gabi sa mga Facebook Live viewers sa Action Radio Bacolod and good evening lang sa mga ka-action nato na sa mga bag-o lang naka-tune in sa Facebook Live. Pwede gid nga maka-comment down sa inyo silang mga greetings kag inquiry no diri sa my Facebook Live sa Action Balita Evening Edition and mayong hapon Action Day shout out ko kaliak sa hinablos ko kay birthday niya today. Si Janeline Menez sang Barangay Takuling. Thanks a lot. Happy birthday. Bayang hapon man kay Nancy Lobantas. Good evening mga ka-aksyon. Kay Steve Alindog watching from Barangay Handumanan. So sa liwat comment down ninyo ang inyo sining mga pamangkot or greetings sa subong nga gabi mga ka-aksyon. Kay from time to time aton sining na-check no ang aton sining nga comment section para matamyaw naton kutob sa mga talamyawon and good news action pwede ka na makapailo-ilo kung may importante ito nga transaction, kung may mga process ka sa mga documents syudad sa Iloilo, pwede ka na ito kumaka-shopaw matapos naging lift ng border restriction sa subogid lamang nga adlaw. Somehow may arasang miscommunication pero nasettle na sang LGU sang Bacolod kag Iloilo mga ka-action. Sige. Sa aton mga ka-action, gali hulat-hulat man nato ng update sa karon sa mga positive bala and also mga recoveries man sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Amo pa sa karon ang ginahulat man naton kaya para man nga ma-share naton sa public ang mga information angot diri syempre particular na sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod agud nga mangin updated kita
sa latest nga mga cases as well as recoveries diri particular sa aton mismo probinsya kaga syudad. Correct action, Ann. Good evening lang. Bago gid lamang naka-comment down si Emma Villamor Lenihan. Good evening. Mas mayo kung state niyo ang barangay, din ka mga purok, no? Din ka mga banwa or syudad diri sa Negros para ma-recognize nato na maka-action nato nga naga-monitor, naga-effort gid, no? Nagagasto sa mga mobile data nila Yes. para gid lamang mangin updated sa mga local news nga Action nagakasabot. Dale, si Liberty Beniten Ubaldo. Action Dale, pakitamyaw ko no. Ano naman, isang sa, pakitamyaw lang sa iyang magulang nga si Eleno Beniten. Happy birthday! Subong adlaw sa Bakyas, sa Barangay Mansilingan, Action Dale. Sa kay, ini siya? Akim Ogaitnas Alider, nakabaliskad. Oo, watching from Magallaon. Good evening mga ka-action. Sige, good evening. Mandira sa imo, may lang pag-monitor sa subong nga gabi. Okay, good evening man kay Jimboy Balambao Dofeles. May kasuhan man no nga kapitan kay ginalist nila ang kilala nila kag may ikasarang regarding ni siguro action sa SAP. So far daw wala pa no sang latest nga ginfailan ng CIDG. So mo na siya ang hulaton natin lang formally bala Balantayan. malodge na gid ang complaint against sa mga barangay officials nga ginareklamo. Pero tomorrow, balantayan naman buwas, I think, Action Dale. This week, Sining distribution nga sa simana, first ang batch. distribution sa nga first batch sa nga ayuda sa gihapon. Hoping nga wala lang sang kinagamo. Pero at least Action Dale alerto ng aton nga kapulisan kay sa aton nga nakuha nga information, may preparasyon na sila kay para hindi maapektuhan ang distribution. Okay, standby mga ka-action na balita lokal after sining greetings. Magabalik ang greetings nga segment sa Action Balita Evening Edition pagkatapos ang aton sining local news. Standby. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ang corona. Lasay sa 19 Action Radio Philippine Standard Time makagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginlift na Nanay Bacolod Mayor Bing Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang border restriction sa kada LGU sa press statement. Ginpahayag ni Leonardia nga iya na istorya si Treñas sa Regional IATF Chair kag DILG Regional Director Jovi Ingeniero kag Regional Task Force Chairs OCD Regional Director Jose Nunez kag ilagin pathag ang circumstansya nga nagresulta sa pagsira sang border sang Iloilo para sa mataga Bacolod, Negros Occidental kag Negros Oriental. Pito ka mga importante nga mapamagi Ang border sang duha ka LGUs. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcido Familiaran nga maayo ini nga balita para sa tanan kag ini ang magaresulta sa pagbalik sang biyahe sang mga barko. Ang ini nga development ang nagwa matapos naging klaro sang Riverside Medical Center Incorporated ang ila statement sadto nga full capacity ng ilang COVID-19 area. Ang border restrictions sang duha ka LGUs ang naglawig lamang sang pila ka oras. Well, good news for all of us na medyo tayo lang purong kuwala. Mo na siya ang kwando.
product to siya misleading and confusing advisories on Riverside Medical Center. Nabaryan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang wala pa sang indikasyon nga magbalik ang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine o kun sa Enhanced Community Quarantine. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Ang nga under control pa sa karon ang mga COVID-19 cases sa Bacolod paagiman sa istrikto nga pagpatuman sa mga health protocol. Nag-aapilar ang City Administrator sa publiko nga mag-kooperar para hindi magbalik ang syudad sa GCQ o kun sa ECQ. Suno kaya ang madamo na sa nawadaan sang trabaho kag naapektuhan ang mga negosyo kag kun mag-cooperate lamang ang publiko mangin madinalagon ang syudad apisar sang presensya sang virus. Dugang pa sang City Administrator kun magsigi-sigi pa sa way ang pumuluyo kag kun hindi ma-contain ang virus may posibilidad nga ibalik sa National IATF ang ECQ o kun GCQ status sa syudad. Sa dugang pang balita lokal, nag-issue sang executive order si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nag-adopt sang dugang health requirements para sa mga authorized persons outside residence o konapur nga nagasulod sa probinsya. Sa 3 ka pahina nga EO sang gobernador na Petsan Julio 20, iyagin pahayag nga tugutan lamang nga makasulod sa Negros Occidental ang mga apur kunini ang para sa official business, emergency travel kag indispensable travel. Sulod sa gobernador, kinahanglan nga ma-regulate ang mga apur bangod pila sa mga ini nga nagasulod sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Iga-apply naman ang general guidelines sa local health and safety protocols sa probinsya para sa biyahe sa apur nga not work-related. Ginadapt man sang probinsya ang National Protocol Flow Chart sang PNP. Ginmando ni Manapla Municipal Mayor Manuel Manolet Escalante III sa mga opisyal sa barangay, partikular na sa DOS, nga hugton ang pagbantay sa mga illegal entry o kung persona nga nagasulod sa Ilabanua kag wala nagapahibalo sa local government unit. Suno kay Escalante, may impormasyon siya nga nabaton nga madamo sa nga mga nakalusot sa mga barangay halin sa iban nga lugar. Nabalaka ang alkalde nga mabutang sa peligro ang ikayong lawas sa mga taga Manapla kung hindi masiguro nga hilway sa COVID-19 ang mga tao nga nagasulod o kung nagapauli sa Ilabanua. Sa tong Abril, 2 ka persona ang nadakpan sa Maritime Border Control Measures sa nga Philippine Coast Guard nga nagsulod sa Manapla halin sa Ahoy, Iloilo nga wala magpahibalo sa LGU. Ginpanawagan naman ni Escalante sa mga pumuluyo nga mag-cooperar kag i-report sa mga otoridad ang mga nagalapas sa pagsulundan sa gobyerno angot sa COVID-19. Bantayan naman sa Bacolod City Police Office o BCPO magakuha sang Social Amelioration Program o SAP Fund dagod mapasiguro nga ilang masunod ang social distancing kag pagsuksok sang face mask. Bus ngedlaw ika-release sang DSWD ang second tranche para sa mga SAP beneficiaries sa mga barangay diri sa may Bacolod City. Ginpahayag ni PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO, may kapulisan nga i-assign sa barangay gud masiguro nga matawhay ang releasing sang kwarta sa mga beneficiaryo. Sulo kay Pico, arestohon man sang pulis ang wala nagasunod sa health protocol samtang Mobile Patrol Group o kon MPG kag Biak Bacolod City Mobile Force Company o kon BCMFC ang magaserbe naman nga standby unit. Naluwas ang Philippine Coast Guard kag bantay dagat ang duha ka mga mangingisda matapos nagkulob ang motorbangka sa mga ini kagabi sa baybayon sa barangay Canmoros, Banua sang Binalbagan. Suno kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benamin, ang mangingisda ginkilala nga sa Reynold Arcillas, 30 anyos, kag Michael Pedro, 17 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Utso, Barangay Agisan, syudad sa Himamaylan. Suno kay Benjamin, sakay sa motorbangka nga may ngalan nga FBCA ang mga biktima sa aksidente nga nagkulob matapos nasalapay ang troll line sa isa pa ka pump boat nga may ngalan nga FB John Michael. Gilayon nga nagresponder ang mga katapos sa Philippine Coast Guard sa Hinigaran kag bantay dagat sa mga insidente kag naluwas sa Sanday Arcillas kag Pedro. Una sa balita, una sa aksyon. Dasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise hindi gid magkalipat nga mga detoxify o gali ang pag-inom sang tindo sa imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Inimanang nagabulig panubo sa imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide.
ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita mo epektibo nga supplement para iya sa hypertension, diabetes, epektibo, bangod mayari ni sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic, kag spirulina. Ang sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa aksyon! Detalye sang mga balita national pagkatapos gilamang sini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. And we're back mga kaksyon sa aton sining Facebook greetings sa aton sining pagpangalagad subong Miyerkules nga adlaw. And good evening lang action an kay Romel JP kay Heaven nga naga-monitor subong nga mga tinion. Good morning, good evening. Mayong gabi gali mayong gabi. Nakalipat sa action day lang. Okay lang na action day lang. Aha. Natural lang ang kalipat. Kuya Rao, may nag-send liwat action an, may nag-comment. Sige dahil lang yun kayo i-check ko na action day. Medyo mahina ang kalaban. Today, Sige. close ang Bacolod Government Center. Magiging pang disinfect ang tanan nga mga offices sa VGC. Pero buwasa, balik normal operation na sa Government Center actionan. Sa kay Mike Bernard Caudal, mayong gabi lang nila sa imo. Sa kay Almira Lima Malazarte, good evening man. May lang nga pag-monitor sa subong man nga gabi sa amon yang pag-newscast. Araman si Junko Rose Espino lumanog sa Good Evening Action Day kay actionan. Always kami nagapamatir, nagalantaw from VGA Homes, Barangay Mandalangan, Bacolod City. Good evening dira sa inyo. Kag sa mga upod nyo dira sa inyo sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Gabalos-balos, subong Actiondale. Aha. From south, subong sa north naman ang mga nagapatamyaw. Oo. Alin ka, Gina, ang nakita naton do mga more on diri sa mga barangay Mansilingan, no? Sa barangay Handumanan, subong ara naman sa Mandalagan. Dugay bata naman natin. Depende actionan kung basta lang imo sini nga data kag wala nagaulan, continuous sakto. lang imo sini nga pag-monitor sa aton sini nga Facebook Live. Pero kung nagabisyo ganyan imo sini nga mga ang internet connection medyo bulubudlay kung nagaigod ang imo sini nga internet connection, especially kung nagainulan actionan. Sakay Merly Dolido Magallanes, sakay Nalds Aparcon Ligarde. Good evening kuno sa aton nga duha, nagalantaw siya sa Mandaue, Cebu. Sakay okay, si Mark Bernard Caudal, Actiondale sa Silay, ni siya naga-monitor. Sige, salamat, Gid. Sa kay Ma'am Jama Pauntalan, I'm watching now from BGC Taguig, Manila. Makalimutin ka na kuno din. Ito. Amo gina basta damo subukan aton sini nga mga balita, damo kita gina follow up actionan, medyo sako-sako no. Ang aton sini nga pagpangita sang balita para ma-inform naton kag ma-educate ang aton sini nga mga ka-action. Yes, sa kay Hans Renz Padernal, pa-shout out kuno Actiondale. Sige, shout out dara sa imo, mahilo lang nga pag-monitor sa subong iya nga gabi. Okay, hello kay Hans Renz Padernal and kay Mark Pico watching from Doha, Qatar. Oy, kamusta ka mo dira? Amot lang. Kamusta ka mo da Mark Pico dira sa may Doha, Qatar? Kamusta dira ang COVID-19 situation? Good evening diri sa amon subong Good sira. I don't evening. know na kung ano man ang time subong sa ila, aga, I hope hapon. nga safe sila no kung diin man sila subong nag-obra, especially sa mga OFWs naton nga mga nagrenso kag Bacolod noon nga extended ang ila sila mga contract didto sa nagkalinlain nga mga pungsod aksyonan. Keep safe ka mo dira kag tiyam na don't forget nga mga minimum health standards naton nga implement para likaw kita nga makaangkon or matapikan sang COVID-19 infection. Si Marly Dolido Magallanes, naga-live siya subong from Hong Kong. Sige, amay lang nga pag-monitor dira sa imo ma'am, kag sa imo man nga pamilya, nga nakatutok sa karon niya sa amon program or sa newscast namon nga Watching from Jurassic Victoria City with Kay Roa, si Diony Canlas. Good evening sa inyo nga duwa. Watching from Jurassic Victoria City with Kay Roa. Mayong gabi kay Sir Johnny Canlas. Kilala mo ni si Kay?
Kay. Si Kay lang. Si Kayla. Si Kay lang. Ang Sige. Rowa, hindi mo nakilala. So po mga kaksyon na, wala pa kita sa pinaka-latest nga COVID-19 update nila sa may Western Visayas. Si-check natin kung wala may new cases ang Bacolod kag Negros Occidental. So stay tuned sa gihapon sa aton siling nga website, of course, ang Facebook, no, para dasig ang pag-relay natin sa mga information para sa update sa COVID-19. Magabalik ang greetings natin, dugay-dugay. Una sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye nasang mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang mga persona nga madakpan nga wala nagasuksok sang face mask ang posible mapreso sang pulo tubtob 30 ka adlaw. Suno kay Anyo, nagsapol ini sa mga local chief executives damlaglang kag ila gintalakay ang uniform policy sa penalidad batok sa mga nagabayular sang quarantine protocol. Suno kay Anyo, ila ginaduso nga kunang tawo ang wala nagasuksok sang face mask kag wala nagasunod sa social distancing. Ini ang pagapresohon sang pulo tubtob 30 ka adlaw. Ginpahayag man sa Interior Secretary nga kun papanaugan sang penalidad, ang violator ang magabayad sang 1,000 ka pesos tubtob 5,000 pesos. Ini matapos man ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa kapulisan nga dakpon kag presohon ang mga wala nagasuksok sang face mask sa tion sang COVID-19 pandemic. Ginkumpirmar ni Presidential Security Group akong PSG Commander Colonel Jesus Durante Jr. nga 8 ka personal sini nga assigned sa Office of the Executive Secretary ang nagpositibo si COVID-19. Sunod kay Durante, ang 8 ginalakipan sang 2 ka mga officers kag 6 ka enlisted personnel. Dugang pa ni Durante, negatibo naman sa virus si Executive Secretary Salvador Medialdia kay ginasiguro nga ang 8 ka nagpositibo wala nagka-close contact kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang konfirmasyon sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga mga PSG personnel nagwa matapos isa ka empleyado sa Presidential Communications Operations Office o kon na PCOO ang nagpositibo sa Cagaw. Samtang kapin 5.2 bilyones ka mga pamilya nga Pinoy ang nakaka-eksperyensya sang involuntary hunger sa tinalikdan nga 3 ka bulan. Ini ang pinakamataas sumalin sang 2014 base man sa resulta sang SWS survey. Ang survey ang ginipatigan sang Hulyo 3 tubtob size pagi sa mobile kag computer assisted telephone interviewing sa tion sang COVID-19 pandemic. Nagapakita nga sa 1,555 ka mga Filipino adults nga gin-survey, 20.9% ang nagsiling nga nagutom sila bangod wala sang pagkaon nga makaon. Ang itaon ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang mga individual nga nagbenepisyo sa pagbaligya sang unreliable test kits kag ginaragway sini nga isa ka scam. Ginako ni Barbers nga wala niya nahangpan ang preference sang gobyerno sa rapid test nga ginagamit sa paghibalo sa mga nagpositibo sa COVID-19. Para mangkutanon man kay Barbers kun nga ginpahanugutan sang gobyerno ang pagbaligya sang tanan nga rapid testing kits nga hindi mataas ang percentage of efficiency kung basihan ang resulta. Sa virtual hearing sa House Committee on Trade and Industry sa Mayo 15, ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga ang rapid test kits nagabili sang 450 pesos kag ginapaabot sini kun tani nga maganubo pa sa tubtob 300 pesos sa tiod nga ang testing mas magasangkad na. Apang base sa impormasyon nga nagwa halin sa ginbakal nga rapid test kits sa syudad sing Quezon, ang box sang napulo ka test kits nagabalor sang 7,900 pesos. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gilamang sini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, National, isa ka shootout na natabo sa gwasang funeral nga nagbilin sang 14 ang pilason sa Chicago matapos magpaandam si US President Donald Trump nga magapadala sang federal agents agad nga mag-take over sa mga US city nga ginapangunahan sang Democratic mayors. Suno kay Chicago Deputy Police Superintendent Eric Carter, natabo ang shootout matapos ang mga suspect sado nga sakay sa salakahan ang nagpalupok sang armas sa mga nagkanto sa lubong. So naman sa local media, ang shooting incident sa Estados Unidos do pareho nga normal na nga hitabo matapos nga ang Chicago nagka-record sang 63 ka tawo ang nagkarapilasan kag 12 ang napatay sa sulod lamang sang weekend. Sa piyak kabahin, wala na detalye ni Carter kung ano ang pinakaulihing medical conditions sang 14 ka mga nagkalapilasan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nalakip si NBA legend Kevin Garnett sa interesado nga magbakal sang Minnesota Timberwolves matapos sa ginanunsyo sang tag-iya nga si Glenn Taylor ang pagbaligya sang team. Si Taylor ang nagapanag-iya sang team humalin sang 1996. Base sa report, si Taylor ang nagapangaya sang $1.2 billion para sa franchise. Ginanunsyo ni Garnett sa social media nga kabahin siya sa isa ka grupo nga nagatinguha nga magbakal sang franchise. Si Garnett ang naghampang sa Timberwolves sang 1995 tubtob 2007 kag sang 2015 tubtob 2016. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, gintawag sang komedyante nga si Vice Ganda nga isa ka fake news ang report nga nakignegosasyon siya sa piyak nga network matapos gindeny ang franchise application sang ABS-CBN. Nagwa sa report nga ginreject sang TV5 si Vice Ganda matapos ang iya kampo nagpangayo sang 3 million pesos nga talent fee. Sang Lunes, nagatubang si Vice sa media paagman sa virtual conference sagud italakay ang iya upcoming digital network nga viceganda.com.ph. Kag nagpasalamat naman ini sa iya mga boss nga Sanday Carlo Katigbak kag Corey Vidanes kag iban pa nga nagahangkat sa iya kag iban nga mga artista nga gamiton ang digital. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 42 sa Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Hulyo 22 tuig 2020. Sa luwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcast